Action Public Service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maying gabi. Maying gabi. Action Rise sa atong mga listeners maying gabi. Ari, lakat sang aton tiyempo sining gabi. Biyernes kita karon Mayo 27, ito igbas 2022. ITCC ni, Intertropical Convergence Zone, ari siya sa Mindanao, partikular sa Western Visayas, no? Sa Buanga Peninsula kag Palawan. Magalumon man ang aton kalangitan, may lapta-lapta ini siya nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguom nga idulot. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran nagapabilin nga generally fair weather, may pag-uum-guom lang ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May dala lang ni siya naligwin nga mga pag-ulan ukon pagpanaguom nga tuga sang localized thunderstorms. Ang nasidlangan nga bahin sang Visayas kag Mindanao, subong man sa iban nga bahin sang aton pungsod ara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang nga huyop sang hangin diri sa Eastern Visayas kag Mindanao halin ini sa direksyon southeast to south ukon nabagatnan na sidlangan pakadto nabagatnan, while ang sa iban nga bahin sang aton kapungsuran magahalin nabagatan pakadto nabagatnan nakatungdan ukon south to southwest nga may kasarangan hasta nga may Makanay asa sa kasarangan nga kadagatan kag may normal ini siya sigapon nga takos sang aton wave height 0.6 hasta 2.5 metros ang aton nga astronomical height kag naguna ang na magauna ini ang hunas alas 10:38 sining alas 10:38 kaginas ang aga. Punto 5 kag ini ang taob alas 5:50 1.0 metro ang padalumon kag alas 5:06 sining hapon nagtunod si haring adlaw magabutlak ini siya alauna o kon ang aton gali nga high tide alas 5:50 sining hapon. Ang hunas magabalos alauna 12 karon sa kagahon. Alas 6:06 sining hapon nagtunod si haring adlaw magabutlak ini siya alas 5:24 buwas sa aga. Ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius sa Action Bray. 77 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Tolerable pwede. Hindi gid man mapaang kay upod kita diri sa lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguom ngalin sa ITCC. Tawhaya. Sir Gan? Sir Gan? Oo. Okay, so salamat kay Sir Gan, may gabi. Okay, welcome. Yes, sir. Matawhay palibot ta mga kaaksyon, ano? Suno kay Sir Gan Republika, ang mapaang nga sitwasyon hindi nagid tuman ikumpara mo sa nagliligad nga mga inadlaw. Action Firing Line. Sige, sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la City Ono na subong nga adlaw Biyernes kita, Mayo 27, 2022. Action Firing Line. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton sa 0963-7570874 para sa inyo sinima komento kag mensahe. Ang pamangkot ko sa mga gabi, anong reaction ninyo kay based diri sa aton sini nga pagpangusisa ang halos nga mga ngalan
sang magapungko sa pila ka mga departamento sa idalom sang BBM administration. Amo-amo maning nga mga ngalan sang nagligad nga administrasyon Duterte, irap kag Arroyo administration. Action firing line. Isagid sila katuhog, no? Pero ano ba lang inyo komento angot diri? Kido damo man reklamo sa Duterte administration nga gabinete. Amo man sa kay Arroyo kag kay Estrada. Pero ang paginahom yara gyapon sa kay BBM magasunod gid lamang ini sila. Action firing line. Kamo lang hatag reaksyon na La City 2. Action Brian Borden. Action firing line. On board na, Tob-Tob las 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sining nga pagpangalagan. Action firing line. Ginapreparahan na karon sang Negros Occidental Police Provincial Office ang hugot nga pagpatrolya umpisa Hulyo 1 sang kaagahon matapos nga palayag na sang gobernador sang probinsya nga dula ona ang curfew mga kaksyon sa mga adults naton nagaedad 18 pataas. Action firing line. Ang nokpo mismo nakahambal nga posible magasaka kag magadamo naman ning kriminalidad pero nagapangamuyo sila nga wala lang. Action firing line. Ang iban nga balita didto sa Kabankalan, ang kawatan nga nagsulod sa kwarto sang Mag-Iloy na kilalaan matapos nga nabilin ang iya sining nga wallet mga kaksyon. Action firing line. Amo nang ginatawag nila nga wala gid sang perpekto nga crime action James, no? Na way gid perfect nga crime kay sumulod siya sa kwarto sinang kagab-ihon o kon kaagahon, nakuha ya gid ang cellphone nga nagabalor 50,000 pesos. Naglumpat sa bintana, ahay, nabili ng iyang wallet at tutangan ang ngalan niya. Taga Barangay Mansilingan. Action firing line. Tinakilala ka gintoy. Kay nga binilin mong wallet mo, nawigit, way mo gid na hinigtan ng wallet mo man. Action firing line. Taga Barangay Mansilingan, abot din ni guro nga palanaguan, subong nagasuksok ang reputan niya. Action firing line. Sa iban nga balita, ari mano kaluluoy maniyo kay isa ka saleswoman mga kaksyon sang Columbia Marketing Corporation ginhold up didto sa Barangay Prosperidad. Medyo gid man medyo kadelikado gid man nga lugar da kay layo inaiya katama sa pulis sa San Carlos, kay San Carlos City nga proper, San Carlos City ini nga sakop pa. Pero biyahion mo guro kon responding pulis mga 40 minutos pa action names na. Action firing line. Mataklad ka mas kabukiran da sang sa San Carlos pasaka pa Don Salvador. Kung sa Don Salvador police naman mga 30 minutos man, no? Layo man 20 minutos abi. Layo man tigin hold up ini siya ho. Sa isa ka store didto, 121 mil gid ang nakuha sang kawatan ho. Action firing line. Dako lang, sige. Ang iban nga balita mga aksyon, Bacolod magapabilin sa alert level number 1. Umpisa Hunyo 1 tob sa 15. Action firing line. Kag Task Force Dengue mga aksyon gintukod didto sa Hinigaran. Action firing line. Para mga kaksyon inang matutukan gid nila kay dogasakang numerosang dengue dito sa Banwa sang Hinigaran. Action Brian Borden. Action firing line. La City Size Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Manglugayawon ko anay sa mga balita nga iban didto iya kita danay sa international nga mga balita mga kaksyon. Action firing line. Gamay laning nga balita mga kaksyon didto iya sa international kay may ara to ya sang isa ka lalaki, no? Sa Toronto mga kaksyon ang gintero sang Toronto Police matapos nga ini siya ang nakit-an nga nagalakat-lakat nga nagabitbit sa iya sining nga armas luthang. Ining biktima nagaedad sang 20 anyos. Action firing line. Ang bulutuan gin-lockdown gani for a while mo kay ti ara siya, nagalakat siya nga bitbit ang armas luthang. Mo purti man no, purti ginto sa ila no. So gin-pacify sa sang pulis, posible base nagabato o kunang sistema at tiniro ka pulis tihuraya de. Action firing line. Madumduman nga tinalikdan nga adlaw do kahapon tubla. Nigid adlaw
may ara sang mass shooting man makaaksyon nga nagluntad sa isa ka elementary school sa Texas, USA. 19 ang nagkalamatay. Action firing line. Diri sa aton medyo magbulobit-bit kadi armas lutang niya, hindi masyado mapahalata ginataguan gid. Dito sa ilaya hayagan iya mo, no? Hayagan nga nagabit-bit sang armas lutang. Action firing line. Daway pa to gani mabulanan man nga nagakuan, nga magpaniro man to sa isa man ka merkado dito sa iban man nga pungsod nga pila man tong nagkalamatay man. Action firing line. Kadelikado man ni sa mga lugar dito, no. Anyway, sige, ang iban nga balita mga kaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita dito ya sa national ba mga 2 ka milyon, no, ka doses mga kaksyon sang vaccine ang posible hindi na mapuslan pa sa bulan or pakatapusan sa bulan sang Hunyo. Action firing line. Ining palayag sang Department of Health mga kaksyon. Subong tuod duway na ginman maayo sang vaccination, no. Oo, bisan ano pang apura kag ano pang hingyo sa aton gobyerno sang pagpabakuna sang mga utod ta. Pero ang iban daw ay nagasapak gid sa bakuna bisan pa ganing booster shots. Action firing line. Daw natulo pangdan ko naman lang ina nga daw ay na maayo ining programa pagkatapos ang eleksyon nga damo nagkalapierde nga admin. Action firing line. Kabalo ka nagsako malantong bakunahay sa tong approaching pang-eleksyon kunuhay nagabira-birang administration. Karon kay nagkalapierde kinapoy man sila guro. Action firing line. Ang ini nga mga bakuna maka-aksyon sa Sinovac, AstraZeneca kag ang Pfizer mga ka-aksyon ba makalapan os ni sila doon hindi na mapusla ni Tob sa Hunyo 30. Action firing line. Sige, sa Pilipinas mga ka-aksyon, umpisa sa Mayo 30, way na ginapangitaan pa sa mga tulo testing dira, no? Ang mga RT-PCR test abi, ang mga inbound travelers. Kung ikaw fully vaccinated na or may ara ka sang booster shot mga kaksyon. Action firing line. Kaysa nagligad to ya mga unvaccinated, of course di normal ina, no? Mga partially vaccinated man abi, ginapapasa gid man na sang negative RT-PCR test mga kaksyon. No, normal man lang ina pero 48 hours. Pero subong mas ginpahalog-halog pagidjutay tungod nga sitwasyon naton daw normal na gid man na. Action firing line. Mayo ni nga patimaan diri sa aton sa pungsod Pilipinas ti isa da diri sa aton nga gindula na amo ang curfew ti dako ini nga bulig para makabukas ang ekonomiya naton. Kay may ara sang ekonomiya o negosyo nga kon gabi naga-income kangay sa nagalibod sang balot, nagalibod ka mani. Ang mga bars naton nga nagsirado, nagligad mga bars dira, mga bar, mga bukas na. Damo naman ni video kihan ang mabuhi. Action firing line. Damo naman ni sang mga ilimnan nga mabuhi mga kaksyon, bangod way na sang restrictions pa ang mga may edad naton or mga adults naton nga makalibot-libot sa tagsa-tagsa kagagabihon. Action firing line. Sige, ang iban nga balita iya sa nasyonal, ariho, good news ini sa mga estudyante naton sa kolehiyo, sa college man o kon university, kay ang COVID Task Force maga-remove na, no? Igadulao na ang medical insurance iya nga requirement before kung ikaw ang maga-intra sa face-to-face iya nga klase mga kakson. Action firing line. Ato balang fully face-to-face bala, full capacity sa mga colleges, universities naton, gin-require ining aton nga mga estudyante nga magparehistro, magpamiyembro sa Philippine Health Insurance agod maka-eskwela. Action firing line. Pero i-check pa man to mo kung may kapasidad ka magbayad o kung wala mga kaksyon. Pero damo ginagreklamo, una na diri ang National Union of Students of the Philippines mga kaksyon nga nagkritisar sining ginduso sang COVID Task Force nga pagpakuha sang medical insurances requirement ini sang aton nga mga estudyante. Action firing line. Dula, ano niya na, di na pagpasigiha pa kay mag-revolusyon gini ng mga estudyante kag mga kabataan subong mabudlayan paning BBM administration mag-inamo sina. Kung daw ara na gid man lang kites normal nga sitwasyon, idulaan nyo na mga restrictions nga hindi na magkalaamo. Kay dugang pa na nga bukol
sang aton sini nga mga ginikanan kapigado padaan sang sitwasyon subong nga pinanukot pa kita iya. Action firing line. La 7:12 na sa aton sini nga pagpangalagad diri sa aksyon na firing line. Action firing line. Sige, oo, dali gid lang mga ka-aksyon ano kay diri kita mabalik anay sa lokal. Kundi gin kwan ato gin dali gid lang no graduation subong damo face to face graduation subong siya na no kadamo sang face to face graduation pero may isa ka bulothoan diri sa syudad sa Bacolod di ko lang pagmunohon ang ngalan nga kadamo sang ginikanan ang nagreklamo Action James kay ang ila sini kabataan wala gin panugutan nga magsaka sa stage kay may ara sang nabilin nga balayran nga tag sobra 2,000 pesos man ang gani. Action firing line. Way gidyagin pasugtan pasaka sa stage. Kay way sa nakuha nakabayad sang pila to 2,400. Oo. Grabe man no. Butang tabi may balayran gid man siya. No, may balayran gid man siya. Pasakaon lang tani once in a lifetime niya nga mag dagon-dagon niya ang kabataan saka sa stage baton iya sang diploma. Oo, diploma kag makasuksok iya sang toga dira nga may kalo kag magsinggitan nga graduate nako. Oo, welcome another step naman sang akon nga pag bilang estudyante or graduate nako matrabaho na naman ko damo na bla. Oo, subong pa lang gani naka face to face nga graduation after 2 years naton nga antos si COVID-19 pagkatapos idingot na pagidya ang pagsaka sang estudyante sa stage just because of utang way na bayaran nga 2,000 to be followed mananat pwede malablay ano mo ipalagas lang ang bayad. Action firing line. Pwede gani nga hambalo na sige pasakaon ta kasubong kung hindi mo mabayaran ginang imo nga balayran ang imo nga card hindi namon pangihatag ina do okay gin Action James di bala pero inang hindi mo gidya papasakaon sa stage mo kaluluoy tikay na do may ara gito ay kasaka gahilibi o ng estudyante. Action firing line. Ako mo na imo yan nga naga tikang-tikang mga classmates sa tuya nga tan da da dan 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 da da dan da dan da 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 dan da da dan da da dan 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 da da dan. Action firing line. Gatululo luha mo na Action James, di ba? Imagine mo for how many years ka nagbalik sa eskwelahan subong graduate ka na gid sa amo nga level abi next step ka naman another part naman journey sa imo pag-eskwela or graduate ka na pagkatapos hindi kay mo kasaka sa stage just because of 2,400 pesos nga way mo na bayaran. Action firing line. Butang tabi palisi gid man sa eskwelahan bi polisiya hindi gid ka consider kasimple sina didto mo bawion sa card didto ni bawion sa form 138 na for 137 aksyonan na muna hindi niya pag i-release lantaw ta sinong di kakita obra talanta hindi sinong hindi kaidog sa eskwela kon hindi nyo ni pagbayran pero ang pagsaka sa stage abi consider taman maluoy man kamo makapalitrato ng bata moment of truth yan na mo kalingawan niya na nga pagdako niya o ang momento ang akon nga itsura gali pag graduate ko ho nagkililiwi ang itsura ko kayo grabing hibi ko sa kalipay ho. Action firing line. Aras mamax papa ko utod ko lipay-lipay plakpakid sila pagkatapos subong dingutan tapaya after sang duha ka tuig nga wala naka face to face graduation subong may ara hindi gyapon pagtagaan siya sa bunano naman ni klase eskwelahan sa pagkadalok man niyo sa inyo man sa tagipusoon niyo. Action Brian Warden. Action firing line. Hindi ko na pagtumuron kung ano nga bulutuan, di nyo ko paghangkata di sang chat-chat nyo, di ko na pagtumuron. Kay kung tumuron, kung karon makaluluoy maning tagreklamo, di nga iniya lihitimo ni nga tawo, kag lihitimo ni nga reklamo, galing kay hindi ko gusto nga mabutang man sa ital-ital, kaugalingon niya. Action firing line. Bahala kung sino mada nga may universidad, kag mga kolehiyo, subong nagamonitor, subong matinulukay na sila kag hambal, do kita ning ginatumod yaw. Oo. Di dapat na may ara man kamo sang maayo man kag manami nga tagipusoon da. Huwag ka mo maluoy sa estudyante nga nagalantaw lang nga nagasaka ang iban niya nga utod o kung estudyante sa stage. Action firing line. Huwag ka mo sina iya nagahuna-huna. Huwag magkasakit dughan niyo. Bunano man yung mga kaparian. Action firing line. Sobra-sobra naman yung inyo. Iyarang sa simbahan mayang gramod. Huwag ka mo yung sang pagpalangga sa isig kapariho. Iya sa basubra na ng inyo. Action firing line. Uy, sus, Cola City, G17 na.
Dire kita sa liaison officer makaaksyon nga gin-hold up sa nagligad nga simana. Nakuhaan sang 600,000 pesos. Allegedly gin-hold up dira sa may parking lot lapit dira sa Land Bank o kon Cyber Center dira sa may Ernay Street, Lacson, dira na dapit mga kaaksyon. Action firing line. Din man dapit nga lugar da basta gin-hold up sila suno sa ila, na? Suno sa ila gin-hold up sila sang nakasakay sa motorsiklo nga duha ka mga hold up men. Kag sila yang mga biktima nakasakay sa Montero. Action firing line. Ang pulis nagligad nga simana nag-id-id gid sa pag-imbestigar. In short gani mga kaaksyon do may ara sang pinakagamay nga pagduda ang pulis kung may hold up gin man bala or base hold up ako. Action firing line. Damo na blat, hindi mo na madula nga mga doubt or paino-ino sang tao tungod sang inyo senaryo nga ginpresentar sa kapulisan, no? Kay bisan ultimo nga pedicab driver Action James, Action Ann, Action Nelmar nga makapamati sa statement sang pulis sa senaryo nga ginsugid sang biktima sining hold up, makahambal ang pedicab driver. Do ay man hold up naman. Action firing Doon line. mo na bla. Doon mo na nga sitwasyon, no? Anyways, kahapon nagpapriskon sila. Kag pagpriskon nila, ginladlad nila nga may ara sang komusyon nga nagluntad. Kag ini nga komusyon makaaksyon, wala na batian sa mga tao nga ara da sa kilid basi hutikanay nga komusyon. Action firing line. Inabalang komusyon sila lang guro to ga itikanay lang sila guro lang nga komusyon now. Action firing line. Kay nakitaan sa CCTV nga pagkuha sang duha ka mga suspitsado sang bag sang biktima nga si Sir Fundador Jaime. Porte nga ngalan ni Sir Fundador Jaime mga kaaksyon. Mga 12 minutos nga naglayas ang motorsiklo, nagsunod man ang amuntiro nga ginsakyan sa biktima nga daw wala lang sang may natabo. Action firing line. Kay kon may intention ka nga magbato or singgitan, kung tuturon sa Montero, pwede ato yung mabungguan ang motorsiklo. Action firing line. Now, so kahapon nagpa-priskon sila. So no, sa priskon, wala sang may natabo nga hold up me. Kundi hold up gid iya. No? Hold up gid iya. Action James mangkot ko si mo sa mga dustcam bla, sa mga salakyan bla. Galiwat na ang galiwat na ang pizza nga nakabutang dira sa video. Waay nagaliwat no? Tuod. Leo ko bla check sang video nga gin-provide nila. Lantawang pizza. Kaya hindi amo sa pizza sa natabo ang hold up. Action firing line. Amo na nga pamangkot ko kay si Action James siya, IT expert ni. No? IT expert ni, I don't know kung sa mga salakyan nagaliliwat ng ang date, ang hour, why gid no? Why na? Pero hindi lang takatag conclusion. Now, i-check naton karon kung after sang press con kahapon, ano ba lang panibag-o nga development sining nasambit nga kaso. Kay gusto ko pa kanilang buton aksyonan ang taga Cyber Center mo. Kung nakapangayo sila sang tabang sang natabo ang insidente. May nahibalaan ko nga daw after sang insidente, 30 minutos sila, antes 30 minutos among pagpangayo tabang dira sa may Cyber Center. Action firing line. Pero inahibaloon pa naton sang id-id mga kaksyon. No? Ibaloon naton sang id-id ina. Dire kita na sa kapulisan. Kapila kaadlaw na ang nakaligad. Kay isang nagligad to hambal ni Police Major Ramil Sarona. Subject man to investigate ang mga taga NOTF. Hindi man investigate nga kung do plo pamangkot man niya. Plo pamangkuton man bla kon ano giblang sitwasyon. Action firing line. Abi i-update si Sir Sarona angot sini. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang hepe sa Police Station number 1, Police Major Ramil Sarona. Sir, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Good evening, no? Good evening, Masatek. Palamati isang Action Radio. Salamat gid sir sa time. Sumo nga gabi sir, pisar medyo masako ka. Pero sir, kumusta kahapon nakapapriskon sila and syempre nagdepensa sila nga ti wala yasang
hold up me nga nagluntad why kundi hold up gid, although nga wala man niya naghambal ang pulis nga may hold up me o galing di mo na mapungga ng huna-huna sang publiko the way they kwan maghatag sang ila sini nga mga statement dira sa inyo. Pero ang panibag-o sir subong, anong panibag-o nga update sining nasabit nga case sir? Bali may ara naman kami lead kung sino ang posible nga may connection sang nagluntad nga hold up. Okay. Then na istorya naman ang tanan nga empleyado sa NOTF. Aha. Kag may mga information naman kaming nabaton halin sa ila nga makabulig sa amon investigasyon. Okay. So dito sir sa pag-investigate niyo or pulo pamangkot sa mga empleyado sang NOTF, anong inyo sir nakitaan dito aside sa mga information hatag nila sa ila sinabi nga pagpalayag, may pagduda kita bala dito sir? Bali base kita sa mga pagpamangkot sa ila kag ila sabat kag mga CCTV sa ila establishment before kag after sa incident. Okay. Nahibalaan nga Montero ang salakyan sang mga biktima kag ang mga suspect na kamotorsiklo. Sir, na-explicar nila sir sa inyo kung nga ang paghalin sa motorsiklo nagsunod man nang sila nga daw wala lang sa may natabo ina based sa CCTV nga aton sini nakitaan sir ha? Oo sir. Yes no. Na istorya ni ang tatlo. Na istorya ni sa investigador ko kag ako mismo. Aha. Kag base sa ila panisayon nga sang nahitabo ang hold up, ginervyo sila nahadlukan sila nga base sila sakiton or makuha pa ang kwarta nga dala sa duha. Kay ang kwarta galito gin-divide nilang tatlo. Gin-divide nila ho. Mayaman gani no. At least isa lang nakuha hindi tanan no. Yes, Action Brian. Aha. Sige. So as of the karon sir, atong mga ang motorsiklo to na hagip sir bisan color yan na lang or wala groto plate number sir no? Oo. Wala plate number pero ang color, model kag anduha kag sakay may kopya kami sa mga CCTV. Aha. Galing naka-ano sila no, naka-helmet no, daw may kabudlayan sir no. Yes, Action Brian may kabudlayan kay may helmet. Aha. Pero may ara na kami may natalupangdan sa ila nga maski naka-helmet sila. Aha. Makilalaan namon sila. Bauti mayo gid kabay pa no. So inis lang nga ining duha ni sir sa inyo subong nga paglantaw ini sila mga hold upper gid yang ano inang batwag naton daw mga legit gid nga hold upper o kon hold up lang anong sistema sir man? Bisa ano namon Action Brian no, sa investigation naman sa mga CCTV footages. Aha. Pag ulang gini sila kay makitaan man gani nga daw ginervyos pa ni sila. Then amon ginsundan nga motibo subong nga may kontak gid sila halin sa sulod. Kay balo sila kung anong oras diin nakapark kag sino ila palapitan nga mga tao. Okay, so subong tinagwa gid from you sir nga posible may possible lang ha nga may contact siya inside the NOTF that subong amo pa nang ginhibalo nyo kung sino ini do amo na sir. Yes, Action Brian. Obaw ka budlay no. Sir, ang ining motorsiklo ay halin nga nagwa si Montero halin to sa NOTF office mismo going to Land Bank and pagbalik na naman or sa didto pa lang guro ato na to sila nakaplastar sir. Bali na-check na mo Action Brian ang dashcam sa Montero. Hindi makitaan to nga gasunod sila sang pakadto sila sa cyber center. Oo. Ang nakitaan lang ang pagpalapit na pagsakay na sang suspitsado sa ilang motor na nakuha na ang bag. Okay. Do ang arma sila sir daw naman no 45 ato. Daw hindi pa gid kami ka sigurado Action Brian no kung ano to kalibre ng armas ang ila gingamit. Okay. Sir, may video kami di ba sir nga gin provide man halin sa ila. I don't know kung paano kasi mag-entertain sini. Kaya gin-check namon ang date bala sir how? Sang ang date 2021 sa video. Na-check nyo sir?
Bali ba si isang sa pag ano na program na siguro sang video sa ang sala siguro ang year. Oh, okay. Amo na gani Amo sir. amo tong video nga daw ga naka-post sa ano sa isa ka radio station sa Action Bayan. Bali ang video nga ini sir inang naglabay lang ang motor tapos may ang nag-angkas nagsakay man dali kang nagpadalagan ka nagpalagyo. Oo. Yes, Action Bayan. Mhm. Ga pamangkot man lang kami kay ti siling ko dulain niya to ng video nakit-an di sa amon nga mga IT experts lain ang lain ng kwansero lain ang date iya ho do Enero 2, 2021 last year. I-check ko na Action Bayan kay kung para ma-confirm ko kung amo bugin ang video nga nakit-an man namon. Okay, ti inang ang amon lang naman diri inang i-confirm ta lang kung saan oni nga video bag-o gini bala anong sistema para sa accuracy man sa investigation sa PNP kag diri man sa amon sa Action Radio. Yes, Action Bayan. Mhm. Balik kung ano lantawon ko man ang video. Okay, hindi man takatag conclusion nga inibi may mga pagbaylo-baylo da sa Dascam sa salakyan kay may ara man natin din say mga base nag-change lang bala ang date kag oras. Oo, like for example, abi i-off mong salakyan kag kakason mo gid yang connection mo sa battery. Kung isa matalupangdan mo sir, ang salakyan mo gakambyo ginang mga oras da sa digital nga mga salakyan sir mo na. Yes, Action Bayan. Aha, sige. Ginahuna-huna man na namon gani. So karon sir, sa investigation mo mga anong chance gid no nga maatagan sang kasulbaran ining pag-hold up nga ini kay mga negosyante karon diri sa Bacolod man ang iban medyo gakahangawa na sa sitwasyon. Bali sa Chansa Braya, Action Bayan, no? Nasa 80% kami. Kay may mga lead na kami, may mga tao na kami ginsundan. Aha. Pero ginhulat lang ginamon nga makakuha kami additional CCTV footages kag additional witnesses na makabulig sa amon investigasyon. Bao 80% bao kadako-dako na nakatama sir nga porsyento ano. Paghambal mo kay na sir nga medyo do bag-uhan nga mga hold upper. It seems nga daw hindi gid hold upper. Yes, Action Bayan. Hindi ka kadlaw lang ko kay katanda si mo sir maghambal sir mo. It seems nga daw hindi lang hold upper ang mga nag-hold up. Sige sir, ano? Ulat-ulat to namon ni sir. Kung ano gid ba nga development and congratulations sa police station number 1 and we hope nga magwa gid ang kamatuoran sini. Salamat Yes, sa Action mga Bayan. salamat sa mga serbisyo sir. May gabi kag mabuhay ka sir. Gabi. Tapos na siya. Ate, sige. Action Firing Line. Si Police Major Ramil Sarona, no? Ang aton siri na ka-istorya bago gid lamang. Sige, ambal ni sir. Gayo home ko to sa ambal niya sa daw hold upper man nga daw hindi man hold upper. Action Firing Line. Di siyempre ang pag hold up niya to, hold up na siya. Pero ang manira, ang pag style sa pagpang-hold up do hindi mga hold upper do amo na abi. Action Firing Line. 80% na ang investigation nila and then may gina-check sila kung sino ang posible nga may connection within the people around sa INOTF. Amo nang hambal sa police action yato ya hambal. Action Firing Line. Last 7 media na Action Radio Philippine Standard Time mga kaaksyon. Kuan ini mo nga ang ginbalik-balikan tagid ini. Gusto talang klarohon basi maghambal ang ibanda blang nga daw ay ginigin untatan ni Action Brian sang sagi kakuting hold up sang liaison officer man. Action Firing Line. Kabalo ka mo kun hold up mi ginman ini kag kun hold up ginman matuod gagahatag kamuya sang kakulba sa mga tawo diri sa Bacolod. Action Firing Line. For example lang way ko gambal nga amo gini siya kun hold up mi gid man lang ato gakahatag kamuya kuragmang sa tawo kag nagakaguba ang Bacolod. Mga investor sina pila kadlaw hadlukan magsinulod di sa pag-invest sa ilang negosyo kay may hold up anay. Action Firing Line. Kag kun hindi man tuod nga hold up gid sa gihapon nagahatag yapon sang hindi mayo nga imahi ina. Na, daw mo na abi. Kay nga ang iban dira nga nahadlok magpang-hold up, mang-hold up na lang. Mang-hold up na. Pigaw mangalida. Pigaw mga nagsanay da. Di ka ba majakpan? Action Firing Line. Kag ginaguba man ang maayo nga leadership sa aton sini nga kapulisan. Angot sini mga kaaksyon. La City 31 na Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon dugay makaaksyon. Istoryahan taniblang parte istorya sang dengue dira sa Inigaran, no?
nga ang daw nagsikat gidang hinigaran sa dengue man. Action firing line. Halalungan ni balang dengue mga kaksyon, hindi ni basta-basta ha. Dapat maghalong-halong kikitas ni iya. Sige, gina-endorso ko sa inyo ang DTX 500 capsule mga kaksyon. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love. Maayong gabi lang sa mga utod ta si Marilo Travilla Catinoy, Roming Estrabon Hidalanga. Nagamonitor gid sa Barangay Talaban, Himamaylan. Eric Moyco ga mapagpalang gabi action firing line. Bray, kag sa tanan naton nga kababayan diri sa Negros Occidental kag bilog nga kalibutan. Thank you gid sir. Kalibutan, hindi kalimutan. Sige. Si Sir Daes naga-monitor man Sige Ana Sinoro, bao ambot, ayawan, gikohalin pa sang aga, wala signal. Kay ara gabi na puro dula-dula pa, promayo na at least maka-monitor ako, salamat. Si Christine Minies Villalubos, Kurt Tetheniel de la Torre naga-monitor man sa dulunan, Purok Dulunan Sinda Guba Central Maaw. Okay, si Nanay Ana sinuro ga ugtasa sa signal yaho. Si Sir Eric Moyco, kumusta ang 20 pesos per kilo nga bugas base maparehas naman ina sa West Philippine Sea nga ma-jet ski siya kuno kag itubsok niya ang island o niya sa island sang WPS ang ginsakop na China. Raton tana ginatun-an niya kuno subong. Ti mayo man ako lipay ko dang 20 ang bugas ang kilo. Alex Fuentes Araman, Ray Flores Araman, Manjo Arniho, hambali Sir Dae, sa maya salamat gid bray, kabay pa matapungawan sila. Ikaw na. Bati to sila sir. Kung mag-react sila, sila na. Si Sir Melili Oligo naga-monitor sa Bani Cave ara sa subong sa Highway Tangob. Salamat. Evelyn Cases Araman, ginagreet ni Sir Oligo si Madam Vanessa Star kag Dokmat Mayo Jinky Dailagdon, Newell Amar kag Alex Montesa. Araman si Maria Alea Marabailes Banaglorioso, San Camilla, Bacolod South, Barangay Tangob. Homa Lomina, Imbong Jocampo, Sir Evening, Leia Younger Esquivel, Jovi Monares, naga-monitor man. Balikan ta ka mo karon Dugaya, Elvira Hilogo, thank you. Damo pata isyo nga istoryan. La 7:35. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kaya pinagama't-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar
sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, kaya ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado din tama sa amon
kay wala yan ang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako ganito. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din Manamyaw kita anay Action Bray ang APIC kuno party listo 121 Electric Cooperative bilog nga Pilipinas representative manang manager and
Engineer nga Association of the Philippines Electric Cooperatives APEC. Oo, na-mention ko ni kagabi pero ang mapungko sini representative hindi lang ko too sure, no? Evening Sumbray, mati lang kami di sa program mo. Roding niya, isto kuning niya. Barangay Mansablay, Isabela, salamat gen. Action Bray sa kawayan ni para sa akon ang anong mando ni Duterte sundo ni Bongbong. Kay ang ginpamutang yang nga tawo kay Duterte man gyapon. Oh. Action Bray, matyagan ko si Bongbong nga sunod-sunod lang gini sa kay Duterte. Action Bray kundi ang hari sang buhaya maupod gid ang mga bata ya. Bado tayang ko pamabasang hindi amo nga spelling. Action firing line. Ikaw karon guripaton, no? Damo naman alsa palda kag damo naman maristo. Kay bangod sa igpat-igpat. Ambal niya ko no, damo naman mga alsa palda kag damo maristo nga mga bana guro ni hatag sa asawa kay maigpat-igpat na. Action firing line. Ang commotion kay guilty ang ara sa cyber center. Labo nga hold up Junjun. Ang bali Junjun to ha. Action firing line. Sige, last one. Evening, Sumbray, hindi ka lang mayo na broadcaster, anchorman. Mayo kapagid mag-imbestigar. Hindi namatian talanti ang pulis, no? Dapat ang natungdan na biktima amutani naghambal sa priskon kag hindi ang spokesperson nila para mapathag niya mayo ang natabo. Hindi balay lang to. Spokesman kung ano natabo. Oh, halin to kay 1387. Action firing line. Sir, tupad namon balay halin sa Manila pag second dose ya bakuna 2 das man. Sa 23 pa edad. 23 pa edad amin mo sir. Panghalit. Hindi na to man. Panghalit ginang yawa na nga bakuna. Ikaw bala 7389, why ka sang text na akon nga why may kalamatay sa bakuna mo? Kada na chat, text may patay sa bakuna mo. Action firing line. La City 53 mga ka-action, dali gid lang, no? Damo sang naga-chat diri sa aton. Kaya nagapinamangkot kung ano kuno nga buluthuan atong why gid nagpaayo nga makasaka sa stage mga ka-action. Ang estudyante nga nag-graduate ka ina. Di pa siya gid, hindi ko gid malawag ang bulutuan. Kay kabalo ka ang nagareklamo diri sa aton, hindi man siya gusto gid nga magpagamo mo. No? Gusto man lang nga mamunuhan ini in general nga paglawag naton para makabugtaw man ang iban. No? Para makabugtaw man ang iban. Kay ti acceptable naman sila, bato naman nila nga ti ang nga ang nasambit nga bata way nagin man kasaka sa stage. Masakit sa ila sini nga dughan pero ti tapos na eh. Gusto niya lang at medyo pa pukawon lang kung kaisa ang nagakatulog nga balatyagon sa mga nagapatigayon or management or kung sino nagauyat sa mga bulutuan nga ini. Action firing line. Amo mala na. Masakit matuod mo duway ni sila balatyagon nga pagpasaka sa stage. Doon di mo gid masugtan tungod may balayran nga 2,004 pesos. Bonano man. Sobra naman ina. Kapos lang gid sinay. Kung may policy gid man ang eskwelahan, so be it. Policy is policy, pero dapat may consideration man kita. Tawo man lang kita, human as we are. We need siguro to understand bangoro sa situation naton. Kay why man naton niya ginapangpulot ang kwarta. Action firing line. Daw na nakasimple, ti kon hindi siya kabayad gid man. Ti ko ani. Ang card niya o form kung nung andra ang mga kuluhaon niya sa eskwelahan niya after mag-graduate siya, hindi pag-i-provide if hindi siya maka-fully paid sa iya balayran. Simple as that. Di kay kwaon mo gidyang kalipayan sa isa ka bata kaginikanan nga makitaan nga naga tikang-tikang pasaka sa stage ya. Ako ya, pagbaton ko sini nga istorya, gasakit yang dughan ko nga pamati sa istorya sa akon. Action firing line. O kiti kaagi man ta graduate, no? Kaagi man ta graduate. Kaagi man pag mag-graduate ko ya gani ya, iloy ko lang ka mga utod ko way ko amay. Oo, ti masakit gani. Nga walang amay. Dibla pagkatapos ahaw-ahaw nga amo na ng balayran, hindi mo gin papasakaon yung bata sa stage iyabaw na no man nga mga ay susko nga mga tao di ka mga dalok sang inyo sining gugma. Action firing line. Ka mga dalok sang inyo sining balatyagon nga ka simple gid lang. I'm sorry pero
gusto ko lang man gid klaruhon ina kay nagasakit ang dughan ko no sa amo sina nga mga bagay-bagay bla. So sa mga nagaayo diri nga lawagon ang bulutuan, in fairness diri nga bulutuan di ko pagluwagon no. Hindi ko pagluwagon kay kung lawagon ko na di karon basi wala na may magpa-enroll na sila dason iya nga schooler. Action firing line. Kaya mo ginaya ka stricto gid ka tama no tindi ta paglawagon pero kung mapa-interview ining nagreklamo ti sino ginabi kita nga pugnan tas ang gusto nila. Oo, ti kon makalabot gid man sa tagpamunuan sa sinang bulutuan. Ti kabay pa nga makabugtaw ang inyo sini nagakatulog nga balatyagon. Action firing line. Nagakatulog nga balatyagon. Sige, now try naton nga makontak si Matrion Makaksyon, si Barangay Kapitan Rosini Distrito, no, sa Barangay Singkang Airport, kay siya mismo nakibot man no, nga didto ginpatigayon or didto nagpa-oath taking sa iya si Mayor-elect Albi Benitez and the rest of the konsihales nga nagdala laog sang May 9, 2022 nga election. Action firing line. Hindi siya makontak action dayan. Sige, try lang bi paring-ring basi ara-ara na siya. Ati sige. Ara na siya sa aton nga linya ho. Nagsabat na gid man si Barangay Kapitan Makaksyon, dali man lang niya. Oo, dali man lang ni katama gid si kapitan no. Online sa firing line. Sa kapitan naton, sa linya naton si Barangay Kapitan Rosini Distrito sang Barangay Singkang Airport. Kap, maayong gabi. Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Yes, maayong gabi Action Bry sa aton pagpalamatis Bacolod kay labi na sa Barangay Singkang Airport. Pasensya sa disturbo Kap, pero congratulations sa kadamuon sang Barangay Kapitan diri sa Bacolod. Si Kapitan Distrito yang napilian nga pasumpa kay Mayor-elect Albi Benitez kag iban pa nga grupo niya sinikap. Nga ikaw ang napilian, anong namuno nila ka? Do dako tani nga honor sa akong kag pribilehyo no nga nakasumpa first time ko manigani do nakibot man ko. Kaya galing nga rason sa akong ni Mayor Albi during his speech nga gusto lang magpasalamat kay sa bilog ng Bacolod, isa sa pinakadako nga gap sang abanse nakuha iya sa Barangay Singkang Airport kay amo man kay Congressman Greg sa iyang bilog na termino as congressman dira man siya no that's why dako gud nga honor sa akon do first time man na do kabuang mayor nagpaano sa kapitan na take out pero nagambal man si Meldy sa gusto man magano nang may ara pag siya big event na ubrahon gid para sa tanan nga mga pumiluyo kay gusto lang gid ko wala man ginakapoy si Noral Big si Congreg no nga nagasigi gid yapon sang libot asa pagtapos ng eleksyon pagtapos ang pagproklamar sila do wala man gapahuay libot sa mga ubrahon nila mo nang gusto nila mag-ubra dayon sa mga obligasyones nila as mayor o congressman. Aside kay Mayor-elect Abe Benitez, sino pa gid ang ibanto nga nagpa-take out sa imo Kap? Si Councilor Vladi Gonzales, Councilor Simple Distrito, at si Councilor Jason Villarosa. Si Congreg ya, why? Yes, si Congressman Greg Sataya. Okay. Ang iban nga ito nakapadulong ya, sir. Anong natabo? Wala. Kay ang iban out of town. Tapos nang may mga naman kay day before lang na gano'n si man niya gusto din magnakadto sa Singkang kay gamotong himuon. Okay. Daw ka kuno do ka pinasahi gid man. Although nga sa iban nga mga lugar pwede gani si Barangay Kagawad nga maka-take oath mo kung gusto bisan presidente pada kung gusto niya. Pero kay dira Kap, anong imo sining ginapangamuyo abi or ginalauman nga mga projects nga ihatag ni Albi Benitez dira sa imo barangay? Yes, ginalauman ko man siyempre after sa election, siyempre si Mayor Albi gambal gina nga pagtapos ng eleksyon wala na sang kolor, wala na sang kontra o ng boto. Ang importante siya magaserbisyo, that is why gusto din pangunay yung mga big ng mga lugar sa Bacolod na like mga Coliseum, mga isa sa mga ginpagpromisa yung pangkatuan niya gid para maunahan na dayon ubra na gid dayon niya bako wala ginakapuyaw for almost 1 year nga kampanya pagtapos ng eleksyon ng balya is still a start sang iya obligasyon as mayor sa paghatag oportunidad sa iya grabe gid ang pagpakanubo despite sang achievement siya. Okay.
Si attorney Cesar Distrito do masako gid guro, no? I don't know. Yes, masako gid siya kay hindi ko siya makontak. Ayun, sige man sa kaso mo wala man gaon tat kay siyempre isa man sa kabulig man sa Meraldi, no? Anong huring-huring anong mangin posisyon ayhan ni attorney Distrito sa city? May idea ka, sir? Bisan so lang. far wala pa gid ko kabalo man, wala pa man kano kay still nagambal man si Meraldi nga wala pa man siya nagami harap na siya ng mga pero si Meraldi I think hindi pa man siya maka-appoint as for 1 year. Then pero si attorney Distrito sige lang gyapon nga magabulig sa Bacolod sa Barangay sa airport. Di saglit pwede ka appoint pa no kay nagpapili sa vice mayor. Nagpapili siya. Kapi hulayunon ko na lang. Kumusta na tong inbutangan niya generator na solve na tong problem Until now ginapalo po gid gyapon sa Sineco nga tani mag-aana ko nila sang program mo boss kay si Meraldi nang willing gito yung ara na gani ang manugbayad ang ginano lang namon kung saan kami gaan sang balayran sang manugbayad ang program of work wala Japon. Tapos na eleksyon okay na to yes tapos na ganing eleksyon man in fact ay generator gyapon ginagamit to sang pila ka balay yes mga solar naman kahit siyempre nakabawi naman sila solar Sige ka pa. Salamat gid sa mga serbisyo. Congratulations sa kadamuon sang kapitan sa Bacolod. Ikaw gidya ang nagpasumpa kay Mayor-elect Benitez kay Congressman Greg Gasataya. Salamat. Mabuhay ka, Kap. May gabi. May gabi. Yes, Kap. Action firing line. Last 8:03, kibot ni siya mo siya nga ako. Siya pro, thank you. Siya nga ako. Pero salamat. Namo na ambla doka unique mga ka-action no? Although nga sa iban mas unique pa diri nga ginahimo man nga mga oath-taking mga ka-action gali kiti ari kita sa Bacolod Action Brian Warden. Action firing line. Nalipat ko mamangkot action baway mo gid ko ma-remind ba tanig pamangkot o kay kapitan kumusta na tong ginpasaka nga kaso sang Sineco sa iya barangay hall no kag sa iya no bo nalipat gid ko ba kon sige pa to kon sa panahon sang politikal lang to. Action firing line. Ginkasuhan ni si Kapitan Distrito kag iban pa damo sang alleged nga illegal tapping sang barangay hall. 2016, 2015 pa to pero sini nga 2022 na bukaran pa. Do kalawig lang gali nga tapinganay sang nagtap inganay gid. Action firing line. Sige, daso na. May time pa man ka pro sini Distrito nga makaplo pamangkot kon ano na to. Ang Sineco balikan taman pamangkot kon kumusta na to. Sige, no tamyaw na ton mga kaksyon nga aton sini nga mga utot ginagatutok sa aton nga pagpangalagad. Oy sinong Nardo gali nagamonitor nong Nardo Alimon sinong Dodong Alimon dira sa may Purok Tuburan Barangay Pandanon DSB. Salamat nagamonitor. Si Kwan nagapamati manaw sinong muno ganiyo, sinong uti kag sinong dumi mga listeners na gid sila. Salamat gid. Action firing line. Si si Manang Diding Alohamiento araman. Labayan Eduardo Jr. Yes, tag 20 pesos na ang serve sang kanon diri sa karinderya. Ay, may kami na muno ni Sir Labayan Action ninyo. Kontag 20 pesos na lang biyang kilo sang bugas. Ang karinderya mo to, dapat ang scoop sang kanon mo, piso na lang na. Action firing line. Piso or 3, no? 2 pesos na. Anubo, ginasipit ng 20 na lang kilo mo. Oo. Na, ginatunaan subong ni Presidente Rodrigo Duterte, Bongbong Marcos, nga himoon 20 pesos gidang kilo sang bugas. Pagbalik ko karon discuss na kung anong ang DTI actually nagatuon naman, no? Ng DTI kung sino pa to, kung paano ni mahimo 20 pesos mga kaksyon, no? Dako ni nga bulig sa aton tanan, no? Kung matigayon ginman suliton ko, himuon mo action ninyo sa imo nga kwanto, restaurant mo tubla, nga tag 15 ang kanon mo to, plato pulo, himuon mo na lang na tag 250 ha. Action firing line. Pulo. 12. Tapyasan mo na iya aksyon ninyo sang 8 pesos. Simuon mo na lang niya 2 pesos. 3. 20 na lang kilo mo.
Karong grabe nang ginansya mo, dungaga ng kayamanan mo, karon. Action firing line. Last 8-6 mga ka-aksyon, basahon ko liwat ka ng mga mensahe nyo. Pagbalik naton, damo pa tayo isyo nga istoryahan sa aton sila nga pagpangalagad, pero gina-endorso naton sa inyo mga ka-aksyon, ining Mighty C, kag Xanton Plus Herbal Capsule. Si Mighty C nga mayara sang alkaline nga vitamin C na pamatud-an naman sa mga eksperto, nga may natural nga antihistamine properties kag sumungman si Xanton Plus Herbal Capsule nga puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties na pamatud-an sa mga siyentipiko makabulig pakupo sa nagahulubag dira sa imulaw. Xanton Plus Herbal Capsule kag Mighty C, mayo gid nga combination. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang kay Sir A.D. Laos, kag Nanay Isabel, Paul Spat III, si Raymond Mides Manangkil, Bonano nga eskwelahan na, waigid kaluoy, grabe na batas sang estudyante para lang ka-graduate, para malipay ang ginikanan. Good evening, gani man. Maneng, may gabi man. J.R. Palmakiman, good evening, Sumbray, monitor lang kami barangay hall sa barangay Sumag. Stop sang Basro Ems, labi na gid si Tatay D. si Lodevico Piralta. Wow, salamat gid. Araman si Florencia Villacampa, nagamonitor man sa Purok Mahimulaton, Banago. Happy Friday. Salamat gid. Smigol Bagens, may gabi ak Sumbray, monitor lang kami pahanukoy. Salamat. Pilton Lipura, Sumbray, monitor lang ko di Purok Sabis, Barangay Villamonte. Salamat gid. God bless. Salamat man. Utoy-utoy kadlaw si Sir Labayen, ho. Jose Pacifico, Sumbray, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique with Roland Villalba. Thanks gid. Richard Artisola Alpierre, Sumbray, agyan namon gina sa bago may salakyan nga ginbilin way tawo na sikyar sang pulis liyog kubi kun ano to kay gina maglawig ko may nasuko na nasakuan ko. Sige, salamat. Check na ton karon. Vanessa Mayo, happy Hambalya, yay! Action Bro, happy Friday watching live here sa Minnesota. Shout out my sister Alvarez of Tangob. Salamat, God bless and more power to arms. Sige. Gloria Jaime sa Hong Kong, nakatutok man. Rofino Ira Gavino, salamat gid. Tuto Tatan. Lilia Taton sang Gardenville, stay safe and God bless. Salamat. Joby Monares, Araman, ang iban di sa dalom si Angela Gayondato Castillo, monitor lang sa Bangga Totong 1, Barangay Filisa. Balikan ta kamo karon dugay ha, las 8:09.